ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Nga
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sa Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa'kin ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Okay, yari na magita banwa sa aton pangdominggo nga paglingaw sa inyo diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Pizza size na kita sa bulan sa Marso tuig 2022. Kadasig lang sa mga inadlaw sa nagligad lang to nag Valentine's Day subong ya manog si Manasanta naman kita. Kadasig lang sa mga inadlaw no. Happy Sunday. No, sa aton nga matag palamati upod sa gyapon sa inyo. Alagad sa kanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo. Tubtub sa tag na ng alas 9 sa sininga kagabihon. Kag for sure,
hindi ko mo siguro pagyatoyhon niya subong kay kagina sa unto do gapatuyo kamo samtang naga play kita sang mga matahom nga mga lalantunon nga mga sinanguna. Instrumental to ginaya sa unto. Ti subong ko naman ni harana na gid niya may makanta na gid nimo. Dali na lang, banwa kag may mga live na kita diri nga manog harana. Patapuson ta na gid lang ning pandemic. Kay kung matapos na ning pandemic ining si COVID-19 sigurado gid nga masinadya na kita diri no kay may mga live na ninyo nga makita kag mabatian diri sa Bombo Radio Bacolod ang aton nga mga haranista no nga magalingaw sa inyo sa bisan diin man kamo nga bahin sang kalibutan basta may aral lang sa internet kag may aral lang kamo daya cellphone ng Android or may TV kamo da may laptop or ano man nga paggagamiton yung pwede maka-connect sa wifi sa internet kag makasulod ka mo sa Facebook Live kag YouTube channel pwede gid kayo dayon pwede ka mo pamati kag malingaw sa sining palatuntunan Bombo Harana kag iban pa sa inyo nga mga request pwede ka mo maka-request pagi sa aton nga Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod kag subong man sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod pwede man ninyo mapadala ang inyong nga mga mensahe no ang aton nga mga kauturan nga gusto maglingaw-lingaw nga nakapanya po na sa sining nga mga tinion ari na ang inyo ginahulat sa tagsa ka Domingo ang Bombo Harana kag iban pa ang aton nga una nga igadulot nga ambahanon para gid sa inyo tanan unahon ko na lang ning kuring ni Nining kay total i-request naman ni karon mo unahon ko na lang patukar una nga ambanon nga igapabati naton sa inyo ang ambanon nga may tigulo kuring ni Nining. Okay, amo yan mga kaberan ang story nga may happy ending sa kasaysayan. Kasaysayan mga kabyanan di Nining kag subong man sang iya sininya kuring, no? Gin patukar ta na dayon kay para hindi na ako maghulat sang request. Total i-request man dayon karon, no? Amo to ang kuring ni Nining. Ang importante nga may happy ending sila, no?
Ari na ang aton nga mga talamyawon sa sininya nga kagabihon diri sa platuntunan na bumbuharana kag iban pa. May lang pagpamati nas kay Leo Baygar, subong man sa kay Arnold Heverola. Kag subong man sa kay Chuna Tilanas Guanzon Cabrera. Sinya may gabi sa tanan nga nagapamati sa bumbuharana sa Barangay Sibukaw, San Enrique, Negros Occidental. May man nga pagpamati sa kay Jeril Gadudo. Good evening Bumbudan, kumusta? Ginatamyaw ko si Mama Alma Bandukilyo nga pirmi nga pamati simo ginatamyaw ko man ang pamilya Bandukilyo kag Leonidas sang Banwa sang La Castellana kag pwede ka request mabugnaw ang talon. Liw ko na abi anay step no mabugnaw ang talon kay kundi sa mabugnaw ang talon mo. Mabugnaw ang talon. Madamog na salamat from Cas. Okay. Sige. Din pagid. Si Cora Flores Ginsataw. Good evening, Bumbudan. Pa-check attendance. Si Tatay Cap William Flores na Nanilia Flores, Manak ko Sandro Ginsataw, Tioy Roming Salinas, nung si Sarasildo na Lita Tatay Bilar ng Anabel Kudo Liberty Himenilio, Ana Melissa Novic, kag Tutong Kundisang Gimaras. Okay. Sige. Haripagid. Patamyaw Bumbudan, ginatamyaw ko daw si Tioy Junior Calvo kag Tiyay Nabel, si Kas-A Hernando sa Kulisap 2 Silay. Salamat gid ang nagapanamyaw Nonoy Garcia. Good evening Bumbudan, hindi kumpleto ang adlaw ko hindi ko kapamati isang bomboharana kay iban pa from Bani Mundiha. Okay, mayo nga pagpamati madat kay Marco Wee. Okay, sige. This time mga kabayanan, dugangan pa nato ang pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon. This time, ang banon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. puso ko
ikaw ang ligaya ko, katahom nga ambahanon, banwa kag liwat nga nagalingaw sa inyo ang ining ambahanon nga ikaw ang ligaya ko. Good PM Bumudan, ginatamyaw ko ang ako nanay nga si Elsa Arsinas, hinablos nga si Luana Torres, kag tita nga si Grace Villarries sa barangay Maaw, Bago City, pa-request ang kanta nga It's Hard to Forget from Christine Lois Arsinas. Good PM Bumbudan, ginatamyaw ko gali ang ako nubya nga si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan, Barangay RSB, La Carlota City. Kag ma-request ko tani isang ambahanon nga Kuring ni Nining from Ruel Alpas. Ito na daw siling ko ginaw. Gin-play ko na ang Kuring ni Nining. Ari pagid, Bumbudan, good evening. Ari naman ko ma-request ko Barumbado, kag greet ko kay Maricel, kag Gloria Roldan sang Mambag-id Dak. Ari lang kami nagapamati isang harana sa Bumbo sa Central Hawaiian. Salamat. From Anisita Gamboa. Okay. Ari pagid ba yung kami Bumbudan, ginatamyaw ko di sila nanay, dundun kag sa akon bana, request kami Bumbudan, bulak nga mahamot. Bulak nga nahamutan. Iya na bata ni Pirot watching live from Sipalay. Bulak nga namutan ko no, Step. No? Palikod na butang sa listahan mo. Bulak nga namutan. Okay. Sige, kag diin pagid. Nag-requesto si Belia Kabihagan. Okay, mayong gabi Bumbudan, ari naman kami nagapamati si programa Bumbuharana kag iban pa kaupo diri si Lola Elsa Arsinas kag Mary Grace Villarries kag Tio Japs. Ma-request kami rayon sang mutya sang kasakit from Hazel Ronquillo. Okay, good evening Bumbudan, liog ko tamyaw sa nga pamilya Impalmado sa Villa Angeles, Barangay Isipania, nagapamati diri from Candelaria, Impalmado. Mayong gabi Bumbudan kag sa tanan nga nagapamati sa bugos nga Barangay Mailom. Mayong gabi request ko tani Bumbudan syudad sang uling tubo syudad. Okay, sige lang ilista ta ng syudad. Syudad pagid pali ko lista na ang daan steps ng syudad kay why ko di isang syudad mo. From Nikki Mariano. Okay. Hali naman niya sa kay May Jimenay, silinya, good evening Bumbudan. Ginatamyo sila ni Tio Luman kag family, Malien sang barangay Barangay C3, Barangay Kalumangan, Bago City. Request Bumbudan Kampo nila Jo. Wala kuno nila mabati ilangalan sang Sunday. Ti ara na ginatamyo ko na subong. Okay. Ginatamyo ko na sila ni Tio Luman kag family Malien sang barangay Kalumangan, Bago City. Okay. Ari pagid si Doc Paul Onyal Jr. Good evening Bumbudan. Ari kami nagapamati sa Regent Alihis. Katamyaw ko lang si Marta, si Mama Lors, Mami Che, Paulo, kag Rex Ginon. Sa Iloilo request ko Dandan Soy. Okay, sige. May kami Bumbudan, liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon, inay dako kag tiay Maget La Chica, tanan sa Kalihis, Bacolod City. Request mauligid sa Antique, Francisco Sinaon na nag-request. Good evening Bumbudan, shoutout sa Balboa family, pwede pasauton mo naman kami sa ambanon nga Tigkiriwe. Sige galing kayo nagkakauton ng Tigkiriwe, doon hindi matapos mo lao. Masadya gini mo. Madamo nga salamat ka, God bless. From John David. Okay, sige. Ano na to gani ang una to nga request kay na to Bumbo Steph, ang mabugnaw ang mabugnaw ang lasang, ano to gani? Mayara ka na da? Mabugnaw, basta may mabugnaw to mo, no? Mabugnaw ang lasang. Okay? Bukod na mo nagasinulod ka mga mensahe. Daw kagina sa udto daw katulugan sila subong ko. Tabok-tabok ko lang ang YouTube channel kag subong man ang Facebook Live. Nagatunga-tunga sila ba? Okay, sige. Una-una to itong request nga mabugnaw ang talon. Ara na mabugnaw ang talon? Pabugnawon tapagid ang talon abing sa sining ambanon ni Virilio Pirot. Mabugnaw ang talon.
kahapunan. Ang silak sa adlaw daw dili kita ang dahon sang kahoy kun huyok-huyok ginabilang kulang sa mukay tumangla sa langit damdaman ay ako yaring nagkahitin orason ko kung wala ka lang ikay sa akong magdisgusto ikaw mangin akon ako mangin mo matahuman gali ang balay na may tinakong ulat na magkawing-wiling at kung ang nagsulat kinpadala ko diri direksyon sang gugma nasa imo lupad ka na papel na sulot sa subli ito ka humukpa sa kahinday kati pangkutong ka gani maano ka diri direksyon sang gugma atong ginugari ako ang naglangkat lang ko'y pangkutanong kung ang akong sulat di mo nga napatong dugay na nga adlaw inhulog sa puson wala sing notisya umabot sa akin ako ang naglangkat lang ko'y pangkutanong kung ang akong sulat di mo nga napatong dugay na nga adlaw inhulog sa puson wala sing notisya umabot sa ako. Nan, amoyan to ang kanta nga may tigulo, mabugnaw ang talon. Good evening, bumudan. Liw kutamyaw kay Archie Ignacio, kapamati subong from Bon Ignacio. Good evening, bumudan. Always gid kami ni kapamati mo programa from Maria Elena Ermihi Dimihilio. Good evening, Bumbo Daniel. Ari kami, subong nagapamati sa imo nga bumbuharan na. Kay iban pa, bumbudan po, hindi ko ka-request kantilay. Kag madamog nga salamat. Okay, sige, kantilay. Ilista ko na tira ng kantilay. Basi malipatan mo Stephen. Kantilay, no? Kantilay. Kantilay, bata ni Binancio. Okay. Watching and listening, Hinada and Dalino family in Purok 1, Barangay Sarait, Mamaylan City. From Rowena, Hinada, Dalino. Okay. Kaga din pagid. Pa-shoutout bumbudan diri sa Marbel, South Cotabato. Wow, taga Marbel doon na hidlaw mo ko sa inyo ba? Sige lang nga. Makalugar gid nga makabalik o makapulo pa masyar. From Ezekiel Mateo Dublas. May lang gabi na sa taga Marbel, South Cotabato.
Eleuterio Malacad, okay na. Sige na, kuhan ko na ginanabasan ko na. Good evening, Bumbudan. Greet ko family Danieles dira sa Negros. Watching from Taguig City. Elmer Alit Danieles. Mayong gabi, Bumbudan, ginatamyaw ko lang gali ang Ilikin family sang San Remio Antique Donasco and Zerodo family kay Mrs. Lizanel Atundukan. Sung galing sang Anilaw, Iloilo from Sherin Atundukan. Okay. Mayong gabi man sa kay Rini Donasco Atundukan sang Purok Maligaya Barangay Kanusa Pulo Pandan. Ang request song ni Papa sa Higad Sinang Bukid, may tuburan. Tuburan na Sherin, no? Ang kantang may tigulo sa Higad Sinang Bukid. May isa ka tuburan. Tanon ta karon kung may tuburan ko diyan, no? Mayong gabi gid si Ibo Bumbuda, excited kami mamati Bumburana kada Domingo patamiyo sa asawa ko Lisa Canson, kag sa kabataan ko Maria Jessa Canson, kag Francis Dale Canson. Request ko matud mo. Salamat Bumbudan. From Roland Canson. Bumbudan, mayong gabi iliyog ko Bumbudan. Greet kaya sa nanay ko Patricia Baygar, sa tatay ko si Amando Baygar Jr. Sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. From Leo Baygar. Mayong gabi watching from Parañaque City. Tamiyaw ko de la Cuesta kag Regala family. Sa Canlaon City Negros Oriental. From Merly de la Cuesta. Okay, Bumbudan, liog ko tayo family Saldi kag family Mandate from Julieta Saldi Mandate. Bumbudan, may gabi pamati kami di sa Japan. Permi di Bumbuga permi di Bumbo. Pag-greet naman sa pamilya ko Istrabundra sa Binalbagan Barangay in Claro. God bless you Bumbudan. Salamat from Charity Mukaida. Charity Mukaida. Arigato. Dumo arigato. Gusaymas. Okay. Ikaw lamang by Harana means chorus para sa palangga ko. Ikaw lamang siling ni Iner Iporue. Sige. Hindi ko ka-pronounce. Iporue. Okay, sige. Apuroy. No? Okay, sige. Mayong gabi Bumbudan, tambiyaw lang ko family Saminyan kag Del Rosario. Salamat gid. From Kenneth Del Rosario. Okay, this time mga kabayan, ang ambadon nga may tigulo, it's hard to forget.
kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Okay, it's hard to forget. 34 minutos na nakaligad sa tag ng alas 7. Ginatamyaw ko lang si Coach Striker kag Coach Nornali from TPC Loading. Kag sa kay Sir Daryl Abiol, no? Di okay lang mga isda tada sa halin sa Sipalay. Okay? Priska nga mga isda halin sa Sipalay. Subong man, mayo lang nga pagpamati sa kay Father Rimbert Rivera kag sa tanan nga mga kaparian dira sa Sipalay, Kanduni, Uringaw, Kabangkalan, Bukana, Dangkalan kag iban pagid. Now ang request ni Father Rimbert Rivera ang ambanon nga may tigulo, babe. Uy, may ari dayon ang kuan ba pero karon dugay-dugay ang babe kay may ara pa to request kag gina Dandansoy. Okay? Ang Dandansoy pangitaon ko ang si Dandansoy kay daw naglaapas to sa blamo sa iyang uyab si Dandansoy. Oh, nagbubun-bubon na to sa sandalan mo. Kay ginuhaw si Dandansoy. Way pa to mineral water sa una banwa. Sang nag-apas si Dandansoy sa payaw. Di siling sa iyang uyab nga sa ulihin ang asawa niya na kung santo iya sa kwan sa istorya sang harana sa iyang ambahanon nga kung mag-apas si Dandansoy hindi lang sa magbalon tubig kay way pa to mineral water sa una mo. Ay nagkutkut sa nagbubun-bubon sa sigadalan. Okay, sige. This time makibalan ng ambahanon nga Dandansoy. Ako
ang payaw imulang lantawon sa ambahanon nga dandansoy. Beliliw naton ang pinapanaton ka mga talamyawon bao sa pagkadamo-damo. May mga tinion gid daw hindi ko karapal sa mga talamyawon mo. Okay? O din pag ito gani ang mga talamyawon naton. Okay. Bumudan tapatamyaw mama ko nga si Rosie Gulingan kag family Gulingan sa nga Carles Iloilo kapamati subong kag pirmi sa haranan nyo. Salamat gid from Tanis TJ. Okay. Kag subong man maayong gabi bumudan tamyaw ko lang lolo ko Bonifacio Gidin nga kada Domingo gid nagapamati from Rim Jules Contenido. Good evening bumudan. Request ko matud nila. Thank you from De Los Cielos family. Nadalang-alang ang matud nila kay ginautod sang Facebook from Nilida De Los Cielos. Okay. Good evening bumudan liw ko patamyaw sang amon pinalaga nga lola nga si Lola Padang Pancobela sang barangay Ayungon Valladolid nga pirmi gid nagapamati sa imo programa kada Domingo. Ma-request sa kuno sang ambanon nga ako ining kailo. Okay, from Christine Gregorio. Good evening, bumudan. Patamyo sa pamilya ko sa San Enrique, Barangay Batuan, Family 1C, kag Evangelio. Watching from Hong Kong, Denley Smith. Okay, mayong gabi, bumudan. Ari naman ko diya, as na nagatanaw live diri sa Bago City, pwede ko ka request ang usahay kag dandansoy. Kay mapatuyo naman ko di. From Kyrie si Danyo Trivor. Tibago ko lang na-play ang dandansoy. Good evening mo muna. Patamyaw sa akon lola nga si Patricia Tubal sang Talok, Bago City. Permigid siya kapamati mong mudan. From Gigi Tugli. Daphne Abaring Camon Belnas. Maayong gabi man. Okay. Kag ikaw ang ligaya ko na patukar ko na Nif. Request man ni Elvera Hilogo. Watching from Charito Heights, Granada. Okay, kag maayong gabi bumudan patamyaw kay Lola Ninfa Plasencia sang barangay Ayungon Valladolid pa-request siya sang malakat ka na gali. From ang nagatamyaw diri si Josibel de la Cruz. Tanaw na to nabi ang aton payang YouTube channel. Bahaw sa kadamo-damo sa talamyaw no. Ara kamuda. Sus nagapanong sila subong si Kia May Bermudez, siya good evening bumudan, tabyaw lang ang tanan nga taga Pulupandan, kag diri sa Amon Purok Punias sa Barangay Zone 6. Salamat from Kia May Bermudez. Good evening bumudan, Koji Kabugwas ini. Pag-greet lang ko sa happy birthday sa bayaw ko nga si Liti Lumapan, kag Lumapan Kabugwas, kag Toledo family sang Valladolid. Delia de la Cruz sang Valia Ramos. Nagapamati kami. Okay, sige. Christine Lois Arsinas, tamyaw to naka siguro gina sa Facebook ay sa Facebook. Adto ka na to gina sa Facebook, di ba? Okay. Sige. Si Sally Mananap, good evening bumudan, Leo Great Gador family, kag Mananap family diri sa Tabao, Valladolid. Pwede ka request bumudan sang kahoy nga lawaan. Salamat gid. Alang-alang ang kahoy nga lawaan. Okay. Si Cheryl Bacauco, nabasa ko na nagina. Good evening bumudan, greet ko lang family Bacauco. Bubot Tatay Virgilio Nanay Aling sa bana ko si Roy Bubot kag sa amon Barangay Kapitan Kindoy, request ko Barumbado. Okay. Sige karon dugay-dugay, no? Si Lovely Joy Lungakit, good PM bumudan, please request Victor Wood greatest hits o PM like I'm sorry my love. sige talawon ta karon na dugay okay ari anay ang kagina pa man gin request nga ambanon nga may tigulo sa kampo ni Ladyo. Sang sapa sa kampo nila Diyo may turiting manok nga ginaarado inali pumalap
mas magsulat sang kamot yang tuon. Dinikta sang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, kumabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam guta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, anong tabi kay amo gida ang panuwertihon 45 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi. Nagapamati kami subong sa imo programa sa Bumbuharana. Greet ko lang da si Boy Paluma family. Bumburadyo gid ang ginapamatian kada Sunday kag si La Paluma Garganza Pizza. Sa panaad kag si Kapitan sa barko si Buni Garganza. Gapamati gid sila sa imo programa sa Bumbuharana kag mga team Bambo Vermi. Greet Bambo Vermi, greet ko lang sa Edwin Napugot kag si Franklin Rodriguez kag sa kay Rigmar Abrasya kag si Iron Hirotse, no? Kag si Marlon Tagi taga-Sagay kag si Sapatos si Skylark sa may Bangga Arca sa Mansilingan. Okay, kag subong man si Nuno Liansing sa may Bangga PLDT kag si July Inasal sa may PLDT sa Mansilingan kag si Guapa Jaira Baluyo sa Raimundo Hermelinda Homes kag si Ninoy X44 nagapamati gid sa may Bangga Pari. May lang pagpamati na sa Salcido family sa may Banwasang Hinigaran. Okay. Sige, ari pagid bumbudan liog Gutamyaw, Ma'am Mildred Hilardi sa Barangay Mansilingan kapamatigid sila subong. Okay, this time mga kabanan, ari pagid kali, good evening bumbudan liog Kutapatamyo sa bata ko nga si Kay Abkilan kag Mary Novel Abkilan sang Purok 2 sa Rait Himamaylan kapamatigid sila si imo Marius Abkilan Jr. Nagapanamyaw. Good evening Bumbo Dan, ginatamyaw kong pamilya ko sa Kanduni. Bunyawan kag bakong family kag sa ugangan ko nga si Mama Lydia nga nagapaurok-urok gid nga nagapamati simo kag sabana ko nga si Uding Lorino maulanon nga gabi diri sa Cruising Ilog Barangay Kanlamay, no? Ang naga-request Pearl Joy bakong Abunyawan.
Okay, ari pagid patamyaw lang bumbudan sa kay si tatay ko Romeo Kasibwal nagapamati, no? Gid siya sa rana, nagasabay man siya sa mga kanta kagin patukar nga ginapatukar kay hubog na. O patamyaw mangli sa kay Tito ko Ibok nga nagapamati man sabay kay tatay ko nga taga barangay Sabang si Bunag Gimaras, mga Gimaras noon, may lang pamamati na. Okay. Si Junjun Monticastro, sinya good evening bumudan, patamyaw ko gali family Monticastro kag bakaw ko sa barangay Kamingawan, Camangkalan City. Okay, kag good evening bumudan, check attendance naman, absent lang ko magpag-greet pero sa radyo always present gid ka pamati. Okay, sige, si from Charlie Ciliadora. Good evening bumudan, kag ginatabihan ko lang kumayo nga pagpamati sa pamilya Ruth David Miraflor kag Sakudit family from Carlito Tahapal. Okay. Pa-request ko bumbudan o Kinabuhi by Victor Wood, Rim Joels Contenido. May gabi bumbudan, natamyor man si Manong Salding Dasilio kag Gonzales family, Kabison family kag sa Doria family kapamatigid kami kada Domingo sang gabi mo. Thanks again from Mika Kabison Gonzales. Okay. Ayos, no problem. Ano pa good evening Bombo Dan Lecciones, Bombo Rana, kagiman pa o Bombo Radio Bacolod from Jude Galis Makawili. Okay, duga nga nato mga kabanan ang pag-alingaw sa inyo kapag patukar sa mga matahom nga ambanon pangharana pagkalikad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba,
Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabenan sa tunong pangalaga diri sa palatungtunan Bumbo Harana kag iban pa 4 minutos na nabilin kay bagadagan kita sa tagnay nga alas 8. Ang gin-request kay ginang bulak nga nahamutan, may ara Canada. O sige abi, bulak nga nahamutan. Halos nalibot ko ining kalibutan. Sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo nagpabutyag sang katuyuan.
asayran ng mga lalaki. Magpangaluyag damo sing diskarte. Makuha na gano'y gusto sa bagay, mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Lain ako inday nga pagkasultiro, nagtawo sa gugma-gugma nga sinsiro. Ako nagasikway malaot nga, bisyo nagaintir, pinarpulong sang Ginoo. Mulat ka lang nunoy sang jutay nga tiun. Tunaan ko paanay kag binagbinagun. Hisayran ko anay sa kauga, lingon kun may bahin, kaman sa tagipuso. Handa ako inday sa imo maghulat, linas ang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sa san, upatanda sang kahutli ko nga paghigugma. Diri na lang kuto pining panggianay, bangod makakapoy man magkanta sing dugay. Okay, bulak nga namutan. 1 minuto na kaligad sa tagna nga lasa 8. Diri sa ato na pagpalagad sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Good evening mo bodan, haba gali ang buhok mo. Watching YouTube. Ari di sa Malati, Manila, si Oliver Mondiha. Good evening mo bodan, request ko dalawi daw, Joel Suyo 123. Okay, sige. Sa nag-request gali isang kwan, sa request sang ambahanon ni Victor Wood, ari ang ambahanon nga kay Victor Wood di mo no? Ang ambahanon nga may tigulo o kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masudunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalop sa kahapon, sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kakapno, kakianot-anot sa pulog ning mga luha. Way hunong ang iyang kitulungan. Ay, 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 nganong sakit man. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masutunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawid ning kabukiran. Ug mupatulong sa pagsalop sa kahapunon,
Sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magamahay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot sa punog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakiton man. Ug kinabuhi sa magtasaw sa kakapto, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Good evening bumudan, patamiyo sa asawa ko kay Aba Fermalo. Nga nagapamati subong request ko, ikaw by Cesar Barita. Nag-request Randy Fermalo. Ikaw by Cesar Barita, tanaw-tanaw karon bi ko may ikaw, no, kudiri. Si Randy Fermalo listening from Manapla. Okay. Good evening ya bumudan, patamiyo ko lang gali akon family sa Kawayan Negros Occidental, family Muong kag Ortiz. Kag kami diri sa Yaw-Yaw Kawayan. Ang nagapanamyaw Palangga Kanya. Wow, verti ba? Bumudan, greet lang happy birthday kay Mitchell Donis Miraflor from Carlito Tahapal. Salamat bumudan, lipat ko mention si Papa Rini. God bless Bombo Radio from Palangga Kanya. Okay? Sige. Maayong gabi bumbudan, manamyaw ko sa taga Miagaw kag sa mga taga Antique. Paligron ko sang kanta nga bakas ng lumipas. Ukon ala-ala ay ikaw. Para ina sa friend ko kay Sunya. Para ina sa friend ko kay Sunya sa Barangay Taal. Baw. Dawala na ko kabatisang kanta ni Pirot nga papel nga rosa. Okay. Huwag mo ko ganit kabatisin na mo. Pangitaon ta na. Abi buligi ko pangitas ng papel nga rosas o papel nga rosa. Okay. Ang pagpanamyaw ulit sa kay Rose Sario. Sige, mailan papati kay Rosario No. Okay, maayong gabi bumbudan, patamyaw lang ko sa akon pamilya Baldiviso. Pasaylo family dira sa Panukoy, ilabi na sa iyo ko nga si Jack, gamunito gid si imo kada Domingo. From Casper Pasaylo. Request lang ko bumudan, kuring ni Nining Gerald Kasibwal. Na-play ko na kanina, kuring ni Nining. May gabi bumudan, natamyaw naman si Lolo Clid, nga nagapamati kada Domingo wala ga-absent. From Ruiz Canto. Okay. Bumutan watching live from Barangay 3 Hinigaran. Shoutout lang ko na kay Budoy sa Tagda Hinigaran. From Jerry Hilugo. Sino ni nga Budoy man? Basi kilala ko na lang nga Budoy. Gina-shoutout mo Jerry Hilugo dala sa Tagda. Si Budoy kiniga. Kumusta na mga kasagda? Okay. Good evening po na, nagpamati kami di sa Barangay Kabug, Istro Lugo family. Shoutout na lang samtang gaulat sa Holy Rosary from Strugli. Good evening po na, request lang ko sang bakas ng lumipas, kinatamiyaw ko lang sang maayong gabi sa family Martizano, kag Sanchez, kag kay mama nga always gigapamati sa imo sa Banwasang Hamindan, Capiz. From Andro Martizano, Ardagon. Maayong gabi po mo dan, liw ko tamyo sa ka-workmate ko, gapamatigid subong Edson Sanaw, kag tiyo ko nga si Jerome Desa,
kag mga pamilya ko da sa Hacienda Gastos, mga De La Cruz kag Diza family. Salamat gid bumbudan kag ang pagtamyolin sa kinagot ni Jusing Lloyd De La Cruz Diza. Okay, this time mga kabanan ang request kag gina pa ni request nga banon nga may tigulo barumbado. Sari-sari nga bisyo ang akong nasudlan, sangit sang pagkakayat sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukuli, ang tila ni bisyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw masumsum ang pagbiyahe, ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natun-an ang bisyo, sinihan kag dikahan ang ginabalik-balik ko. May nakadto sa diskuhan upod sa mga amigo, dili gid mapaiway ang pagkabarumbado. Pati na ang pagtuon ko kasipaan, ay ang huna-huna ko sa sinihan kag bitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw dili gid mapanas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong na nga lalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Diri ko kag natuid ang nan, nga ang pag-eskwela dili dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di ko pag natuid ang nan, nga ang pag-eskwela di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay, kay ang kinaalam hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. 14 minutos ang na kaligad sa tag ng alas 8 padayon kamo nga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo Haranda kag iban pa. Okay, this time mga kabyanan, dugangan pa naton ang pagdulot sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon
No? Pero may mga dugang pagkita nga mga talamyawon o hingagaon tani. Tamyaw ko bumudan mga Hermano from Abuanan, Bago City. Good evening bumudan. From Chokchak. Trini to the max. Perti mga ngalan nyo, no? Sige, ginapakadlaw nyo ko diya. Good evening bumudan. Request ko tani Karinyosa. Kag tamyaw ko lang ang tanan nga nagapamati sa barangay Yungon, Valladolid from Alberto Flores Pasigado. Good evening bumudan from Ninita Hitino. Happy gid ang mga bata pag pagpatukan mo sang kinabuhi. Kinapoy sila kinapoy na sila. Madamo gid kuno nga salamat sa ila idol. From Eleuterio Malakad. Okay, this time meron ang banon ni Cesar Marita nga babe. Para sa kay Father Rimbet Rivera sa Kabangkalan kag sa ibang paginang mga kaparian. May lang ang pagpamati. Una ko pa lang ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagaku wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, galimay kaupod ka namang iba. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabuknaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hintog maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapag magabag mo, o besan o mapailimahimo, inhaboy mo lang ang tanan ng mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya,
Matyagan ko sa mabugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang kong mamula hugit lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Kagakugid lang ang higugmaon mo. Ang tanan kaliwala sa kamaturan. Ang tanan kali mga kabutikan lang. O besan o kapamagabako. O besan o mo pa mahimo. Ginaboy mo lang ang tanan ng mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kay ambanon ni ginkumpos ni Cesar Barreta, may tigulo Babe, 21 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 8. Rihanna Placer request request ni Robert Placer, ako'y munit. Ako'y munit. Basi ako ni ang iyang guro, ako ang namunit guro ni no. Okay, sige, ang nabutang diri ako yung munit. Pero basi ako ang namunit siguro. Sige lang, karon nang dugay-dugay. Kay pagitawag ko ako anay si ako ang namunit sa pangpangsanggugma. Okay, kagari pagid. Good evening mumunan, patamyaw lang da sa pamilya ko sa Magsungay, Bacolod kag diri sa barangay Kabagnaan from Morden, Ruto, Tuong. Okay. Ayos, wala sang problema. Good evening mumunan, si Tito Ibni. Request ko mananggiti kag hayop na kumbo, Gerald Casibwal. Good evening mumunan, patamyaw kami di Ramel de la Cruz, Roy Solis kag San Miguel family sa Alhis. Kag Talisay, salamat gid from Jojo San Miguel. Okay. Si Bumbudan Tamyaw ko, Rodi Hermano from Bakong Yulo, Dan. Good evening. From, doon nabasa ko na ginanot, Chotchak, Trick Chini, to the max. Fertiman ng mga ngalan, no? Okay. Sige, 22 minutos sa kaligad sa tag ng alas 8. Magabalik kita mga kabiyanan pagkaligad gilamang sangya pila ka mga importante yung mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik mga kabanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan Bumbo harana kag iban pa 25 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 8. Ano to gani syudad nga kwan, syudad no nga okay, may nag-request gina sa ambanon nga may tigulo syudad. Ari na ang syudad. Pagkadto sa siyudad ang akon nga ginupdan abyan kong nga kasilingan ako na tingala kay ang balay kadalago pa kag dito sa dalan kadamo pasang salakyan sa amon nga pagtabok yatong malapad nga dalan ako ginkulbaan base ako hibongguan ako ginkadlawan sa abyan kong nakasilingan kay ang iya nga kamot halos hindi ko pagbuhian amoy na sa siyudad kung ikaw baguhan madamo kang makita nga mga katingalahan bisan ng pagulag mo may arak ka nga sundan agud hindi ka lang mahuyan sa mga kadamuan sa aming nga paglagaw yatong malapad na siyudad balay ang ginsudlan ginatawag na sinihan sa aming nga pagsaka dako naman nga katingalahan kayang ilang nga hagdanan nga nagadalagan ginpulbaan kami nagsaka nga lang ang akon nga ginkaptan kamot sang akon nga abyan sa malain nga tempo nadula ang amon nga panimbang duha kami si abyan nadagdag sa hagdanan amoy na sa siyudad kung ikaw baguhan madamo kang makita na mga katingalahan bisan ng pagulag mo may arak ka nga sundan agud
ka lang mahuwian sa mga kadamuan. Wala pa maayawan, kaming naglagaw naman. Balay ang nasudlan, isa puno kadispuhan. Sa among nga pagpungko, at ubanggit sang labisa. Ako gintuparan, sang libat nga mistisa. Dito nagsugod na ang florsyong nga tawag nila. Mga dancer nila, wala tanan sang mga palda. Bangod sang kahuya, pinpiyong mo na lang ang akon mata. Apang sa pagbuklat ko, nagaburlis pagid sila. Bangod kay ginpulbaan, ako na lang nagdalagan. Akon nga ginbiyaan, ang abyan kong nga kasilingan. Sa akon pagdalagan, pati customer kin pamungguan. Sa kadi malas kuman, kasilyas pa ang nasudlan. Amoy na sa siyudad ko, ikaw baguhan. Madamo kang makita ng mga katingalahan. Isan ng pagulang mo, may ara ka nga sundan. Abo din di ka lang mahuyan sa mga kadamuan. Abo din di ka lang mahuyan sa mga kadamuan. Okay, siyudad sa ulihing tubo. Nagdulong 6 oras 31 minutos na kaligad sa tagna nga alas 8 sa gabi. Sa nag-request sang ambanon nga ako ang namunit, ari na ang ako ang namunit. Okay. Ang namunit sa pangpang sang gugma, ang akon ginpaun madamo nga litra. Parutugin sakyan sang subi nga rusa, lawod sang post office, lawod sang post office ang ginagyan niya. Lawod sang post office ang iya ginagyan. Sang subri nga rusa barutugin sakyan. Ang papil nga puti akon linayagan. Kamot ko kag lapis, kamot ko kag lapis, amo ang kansalan. Wala gid sing swerte ang akong pagpamunit. Taw-taw lang nga taw-taw, wala sing paghulit. Sa wala sing swerte, baruto bumalik. Nagisi ang layag, nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bubon, mas labi ang sapat. Kay among katiling bansang tanan nga isda. Ang timpol mo inday nga makailila. Amo ang nagbihag, amo ang nagbihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kung imo tuyo
Umabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagapulo bisyo nga dili magbaton. Umabos na gani yatong pamatanon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Uwak na galagpok, uwak na galagpok, kag nagapanagitlon. Ayos, ako ang namunit. 35 minutos na kaligad sa tagna nga alas 8, Banwa. May request to ginado kay Rose Sario to request gina mo. Oh, Rose, sara ka pa na, Rose. Ang duway na sa kuno kabati isang ambanon nga papel na rosas, no? Kay Virilio Pirot gyapon na. Sige, pabatian nato nabi ang papel nga rosas. Papel na rosas, na. No, gintagalog lang ang kwan, ang Paper Roses, nga kanta. Paper roses, paper roses. Namay man pala ila ko yan. The original man ang kwan niya. Ginakulbaan ko, sang gina-play mo na bumbo step. Ang papel na rosas, ikapasibla, utdon lang nali sa Facebook eh. Daw ang nagkanta, the original man mo. Ang tingog niya daw, the original man sa Paper Roses lang nga kantao. Sige. This time, mga kabaran, isa pagig ka request para sa mga taga-antike, no? Mga kultura naton nga daw gusto rin mag-uli sa antike, yari na ang inyong request, mauli gid ako sa antike.
marayet nagaumbra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot makamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahilaw rin gitaken magturok sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linapwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirikwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong ng pagpalangka, nagapagbuhin kang kaminga. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday. Ay kahiritlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang bulan. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw rin gitaken marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay.
Okay, mauli gid ako santi 44 minutos na kiligad sa tagdang alas 8. Kag Bumbudan Idol Vixoni, salamat gid. O sige, may gabi lang Vixon alit. Good evening Bumbudan, pag-greet di sa Legazpi and Misaya family sang barangay DSB Pontevedra pamati every Sunday from Perlitz Legazpi. Okay. Kaga Bumbudan pasalamat gid kabi kay nakapamati pa kami kada Domingo sang original nga kanta sa mga Ilonggo. Kulang ang Domingo namon kung hindi kami makapamati sa imo. From Jolinda Montaño Malinag. Din pagid. Okay. Sige. Ayos na, no? Ang may ara pa da ko na palista si mo Bombo Steph. Ang kantilay, kantilay, no? May ara pa da sang kantilay kay gina pa ning kantilay man mo. 45 minutos sa kaligad sa tag ng alas 8 dugay-dugay matapos na aton nga palatuntunan. Pero anay ang ambanon para sa kun nga abyan bakas nang lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Ang mga bakas ng lumipas, 11 minutos sa nabilin, kaya bagadangan kita sa tag ng alas 9 sa gabi. Ang ambanon nga kantilay ni Virgilio Pirot. Sige abi, next song naton. Okay, kantilay. Kantilay
puno sang bugnay may nagkakapit-kapit. May nagkakapit-kapit mga tulo na kulit. Lulong sa kalisod, lulong sa kasakit. Wirdas ang gitara, tahusang sang pilit. Wirdas ang gitara, tahusang sang pilit. Ang bukit lang ang bulong sa kaya kasakit. Ang kaya palatian ay kaliw sa pupo. Gikan sa pedicure, gikan sa manicure, sa may beauty parlor. Ukan pilay, malas. Sa patuking panggas, bugay kitang taas. Inabutan sang ulan, inabutan daganas. Ito kag ginsampay, ito kag nasampay, sa puno sang bugnay. Sa puno sang bugnay, may nagkakapit-kapit. May nagkakapit-kapit, mga tulo na kulit. Lulong sa kalisod, lulong sa kasakit. Wirdas ang gitara, tahusang sang pilit. Wirdas ang gitara, tahusang sang pilit. Ang bukit lang ang bulong sa tiyak kasakit. Ang iya palatian may kaliw sa pupo. Gikan sa manicure, gikan sa pedicure, sa may beauty parlor. Gikan sa manicure, gikan sa pedicure, sa may beauty parlor. Tokan Tilay. 8 minutos ang nabilin kamagalangan kita sa tagnang alas 9 sa gabi. Good evening po sa Blanco family o Alcano family gikan ni Roflo Jan Alcano Blanco Balis Maasin. Okay. Ari pagid, good evening po sa lahat na taga Bacolod City at sa buong kamag-anak ko po dyan. From Rosalie Oliveres. Kag may gabi bumudan, ma-request ko tani Rosas Pandan. From Dayin Alabi Diasis. Okay. Din pagid. Shout out po sa lahat ng na pump girl ng MG Gasoline Station. At sa maganda at mabait na amo namin, na si Madam Evelyn Gonzales. Ginatamyaw pa yung mga boss ba? From Rosalie Oliveres. Raymond Labalaba, bumudan maayong gabi sa imo, liog lang ko galitamyaw kay Kasa Bals. Kapamati siya subong dala sa Pasngaw, Pasngaw, sa imo programa kay Rimo Dokto. Nga nagapamati man subong Bumbodan number 1 kagid sa amon sa Kawayan. Tiyo mayo lang, may lang. Mga pagpamati na sa mga taga Kawayan. Okay, number 1 gid ko gali na sa inyo na sa Kawayan. Mamasyar ko na sa Kawayan, makalugar. Request gali ko Bumbodan, ginsag ako ang sapa-sapa. Halin kas akyot. Okay? Sige. Kung nasa turagsoy, no, hindi namon ma-play kay gina-stop sa Facebook. Good evening, Kuya Dan, watching from Cebu, Pinamungahan, RSB, Baligwat. Okay, sige. Good evening, din pag ito. Bumudan shoutout po dito sa Nabas Aklan, sa MG. Sige, from Rosalie Oliveres, dito galing na sa Nabas Aklan. Okay. Din pagid.
Good evening Kuya Dan, shoutout lang ko sa tanan nga akon utod ra sa Negros Occidental sa Pontevedra kag sa Bacolod sa kang Nang Rose Lagrimas kag sa family Baligwat. I'm watching from Cebu. Pinamungahan halin sa kay Aris Baligwat. Sige, 5 minutos ang nabilin kay baga dangat kita sa takna nga alas 9 sa gabi. Ano pa gito gani ang iban to nga mga pang request kag ina? No, doon na play ta naman tanan, no? Ang ambahanon nga may ari pagigali, no? Ang doon may nag-request og ginasang kwan. Lawis-wis kawayan, sige be. Lawis-wis kawayan. Sabi ng binata, halina o hira, magpasyal tayo sa lawis-wis kawayan, ugat ng pag-ibig at kaligayahan. Ang mga puso ay pilit magmahalan. Ang dalaga naman ay ibig pang umayaw, sasabihin pa kay inang na malaman. Pinatay nagtampo at ang wika ikaw, pala'y ganyan. Akala mo'y tapat at ako'y minamahal. Ang dalaga naman ay biglang umiyak, luha ay tumulo sa dibdib, umata. Pinatay na awa, lumuhod kaagad, nagmakaamuha, humingi ng patawad. Sabi ng binata, halina o hira, magpasyal tayo sa lawis-wis kawayan, ugat ng pag-ibig at kaligayahan. Ang mga puso ay pilit magmahalan. Ang dalaga naman ay ibig pang umayaw, sasabihin pa kay inang na malaman. Pinatay nagtampo at ang wika ikaw, pala'y ganyan. Akala mo'y tapat at ako'y minamahal. Ang dalaga naman ay biglang umiyak, luha ay tumulo sa dibdib, umata. Pinatay na awa, lumuhod kaagad, nagmakaamuha, humingi ng patawad. Okay, amo itong panghingapos naton nga dulot nga banon ang banon mga kabayanan daw nga lawis-wis kawayan. Kag ginakulabos na kita banwas ang oras diri sa aton nga pagpakalagad sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Ubdan na naman kita buwas sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Ubod sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Ixores. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tip, sagod malikawan ng insomnia.